Ini ang Digicast Negros 10 ang nagapanguna nga top 10 nga mga balita sa Negros Island Region ang amo ni kadulong sa inyo subong adlaw. Kagyari ng top stories of the day, September 9, 2024. Lacson Alonso ang tandem sa Unega kag Love Negros sa 2025 elections. Nagabaga nga sigarilyo nga napabayaan ginhalinan sa pagkasunog sa 87 ka mga balay sa San Carlos City. Misa, pati gayunon sa Kapitolyo para sa kay anay Governor Daniel Bitay Lacson. Motorcycle rider nga nabunggo sa auto, nakuhaan sa 1 kilo nga shabu. Kag sa Good Vibes, hero rider nga nagbaton sa reward, nakasugod sa iya kaugalingon nga negosyo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Number 10, katapos ang Love Negros magasapol sa Domingo nga adlaw para istoryahan ilamang in line-up para sa 2025 midterm elections. Tugtog karon wala sang opisyal nga desisyon si anay Governor kag former Mayor Isidro Zayco sa mga plano sini para sa 2025 elections sa Kabangkalan City. Kani isa man ini sa natalan ang istoryahan sa pagsinapot sang Love Negros sa Domingo nga adlaw. Gisiling ni Bacolod City Mayor Abby Benitez sa meeting nila, ipat-pat ang mga line-up sa political group sa probinsya. Mayara sang koalisyon sa tunga sang Love Negros kag United Negros Alliance. Pero hindi malipod ang posible nga pagbungguanay sang tagsa ka mga katapos sa magtimbang nga grupo. Kani isa sa mga options ang mga pagdeklarar sang zona libre sa pila ka mga banwa kang syudad para mapaiway ang pagbungguanay sang duha ka mga political group sa probinsya. Ginakasubo sa mga pumuluyo sa Negros Occidental ang pagtaliwan ni anay Governor Daniel Bitay Lacson. Ini ang ipahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Sabado nga adlaw. Nagtaliwan ang anay gobernador sa edad nga 77 sa iyang puluyan sa Bacolod City las 9:05 sang gabi sang Biyernes, Setyembre 6. Nagpangalagad bilang gobernador si Governor Bitay humalin 1986 tubtub 1992. Sama na nagserbi nga chairman sa Philippine National Bank kag Government Service Insurance System kung GSIS. Ang ayahay sang pungsod ang naka-half mast sa provincial capital kag Bacolod City Government Center para sa nagtaliwan nga opisyal. In honor man sa kaya anay Governor Bitay ang isa ka misa kag isa ka programa sa Capitol Social Hall nga natalana sa Martes das 10 ang aga. Ginsiling ni Governor Lacson nga labing ginapasalamatan ang kabuhi ni anay Governor Bitay ilabi na ang iyang pagpangalagad sa publiko. Isa ka maalam kag palangga nga pamuno ang nadula sa probinsya. Ginsiling naman ni Bacolod City Mayor Abby Benitez nga isa ka matutuod nga public servant ang nadula. Ang iyang kabuhi nagakaangay nga sundon sa bag-o nga henerasyon. Kila sa mga ginatumdum, si Bitay amo sa iyang vision para sa mini Taiwan, para sa Negros Occidental, kasuduman sa iyang Star of Hope. Sa number 8 naman, katapos ang asenso Bacolod, magapanumpa sa Partido Federal ng Pilipinas sa Setyembre 12. Antes pa man sa natalan ang convention, magkabiyahe anay pa Manila Sunday Mayor Abby Benitez kag mga city officials para sa oath-taking sa asenso Bacolod sa Partido Federal ng Pilipinas. Ginsiling sang alkalde nga mag-uupod sa ila ang mga posible nga magakandidato sa pagkakonsihal para sa natalan ang convention sang grupo sa Domingo nga adlaw. Iniagod nga ini sila ang kinahanglan, hindi na sila kinahanglan pa nga magpanumpa kung sila mapilian nga
of doon nga local political group. Ang oath-taking ang pangunahan under Special Assistant to the President Antonio Lagdameo kag PFP President kasi South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo. Mangin kadungan nila ang pila ka mga LGU nga mga officials. So by the time they are selected sa the convention, hindi na sila na mag-obey. As of now, we have 2 open slots. Sa number 7 naman, Anay Negros Oriental, Congressman R.D. Teves na talana nga ibalik sa Pilipinas. Hindi na pagpadugayan pa sa gobyerno sa Timor-Leste ang pagpabilin sa ilang pungsod ni Anay Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. kag ginapaabot nga ma-extradite kung ibalik na siya sa Pilipinas. Sunod sa Department of Justice spokesperson Asek Miko Clavano, mismo presidente sa Timor-Leste ang nagsiling nga malapit na nga mabalik sa Pilipinas si Teves. Sunod kay Clavano, nagalaom ang DOJ nga maumpisahan na ang extradition pagkatapos ng papal visit sa Timor-Leste sa September 9 tubtob 11. Si Teves ang nagwa sa pungsod sa nagligad nga tuig matapos sa itudlo nga mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo sang Marso 2023. 45-day experiment ang natalana nga suguran subong adlaw sa mga parking nga salakyan sa dalan sang Lacson. Sumugod las 7 sang gabi hasta las 5 sang kaagahon, tugutan sang Bacolod Traffic Authority Office ang pagpark sa dalan Lacson kada Lunes tubtob Biyernes. Sa naprubahan nga 45-day experimental vehicle parking sa Bacolod Traffic Authority Council, libre man ang magpark sa Lacson Street kada Sabado kag Domingo, ilabi na sa malapit nga mga restaurant. Nagapahanumdum naman si Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Rubelio sa mga vehicle owners nga sa piyak sang ginapatuman nga parking exemptions kinadumilian sa gihapon ang magpark sa Taytay, flyovers, malapit nga fire hydrant, pedestrian lane kag loading and unloading zones. Ang bitak ang mag-file sang report agud mapatkod ang epekto sang parking experiment sa lakat sang trapiko sa syudad. So, according to Bitaw, it will not affect the traffic flow because it's after some dismissal na sa schools, mga teatro kapulo na. So the 2-hour allocation of mga pulis sila is sufficient to reduce the flow of traffic. Sa number 5 naman, isa ka motorcycle rider nga imbulbado sa isa ka aksidente, nakuhaan sang isa ka kilo sang shabu. Arestado si Carl John Arroyo, 29 anyos sa Barangay Villamonte sa Bacolod, matapos makuhaan sang isa ka kilo sang ginasuspetsuhan nga shabu nga nagabaloro sang 6.8 million pesos sa National Highway sa Purok Bomba, Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia, Sabado sang aga. Sunod sa kay Police Major Sherwin Fernandez, Hepe sa Murcia PNP, nagresponde ang mga pulis ang report nga vehicular accident kung sa diin imbulbado ang isa ka auto kag motorsiklo nga ginamaneho ni Arroyo. Istorya ni Fernandez, una nga nakita sa mga kapulisan ang isa ka plastic packs ang ginasuspetsuhan shabu nga yara sa dalan sa atubang sa nabungguan nga salakyan sa motorsiklo. Sa ginusisa sa pulis ang sling bag ni Arroyo, na-recover ang isa pagid ka plastic packs ang ginasuspetsuhan shabu. Sa ginusisa sang PNP si Arroyo, iyagin sila nga gikan pa ini sa San Carlos City. Si Arroyo ang detained karon sa custodial facility sa Murcia PNP kag nagapangatubang sang kaso nga pagupot sang illegal nga droga. Sa number 4, napabayaan nga sigarilyo nga nasindihan ginhalinan sa pagkasunog sang 87 tanan ka mga pamalay sa San Carlos City. Pasado las 8 sa Biyernes ang gabi sa nagluntad ang sunog sa Endrina, Barangay 5, San Carlos City. Yan sa 87 tanan ka mga balay na sunog. Ginbulayan ang mga bumbero sa pagsulod sa area bangod ikit-ikit ang mga balay kag hindi makasulod ang fire truck. Timo pa sa mga bagay nga badasig masunog ang mga pamalay. Sunod sa kay Joe Alingasa ang DRRMO head ng San Carlos City. Sa opisyal nga report sa Bureau of Fire Protection, napabayaan nga nasindihan nga sigarilyo ang ginhalinan sang sunog nga nagtupok sa 87 tanan ka mga pamalay. Ang mga nasunugan, temporaryo nga nagtinir sa covered court sang Barangay 4 sa San Carlos City. Sa number 3, balik politika naman si Anay 1st District Congressman Jules Ledesma sa 1st District sang Negros Occidental.
Inaginanunsyo man ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga katapos ang Love Negros sa General Assembly sa United Negros Alliance. Isa lamang ka-term si Ledesma suno sa kay Lacson. Maghahatag ligwa si Congressman Gerardo Valmayor kay Ledesma na suno sa kay Lacson, lubos man nga nagasuporta sa anay kongresista. Wala sang posisyon nga gintanyag kay Valmayor. Gisilig naman ni Lacson nga ang Love Negros nagdesisyon sa 1st District nga ila nga suportado nga mangin board member amo si Mayor Markslen de la Cruz nga katapos ang United Negros Alliance kagyara na sa iya nga 3rd and last term. Magapa-re-elect si board member Araceli Samosa. Si board member Romel de Bolgado naman ang magapapili konsihal sa San Carlos City. Ginabi-abi naman ni De La Cruz nga nagsiling nga ang iyang amangod nga si Nehemiah Joe De La Cruz ang magapapili Mayor San Salvador Benedicto. Sa piyak nga bahin, si Bago City Mayor Nicolas Yulo nga yara sa iya 3rd and last term magapapili nga board member sa 4th District. Upod sila ni Paula Alonso Valderrama nga anak ni board member Jose Benito Alonso nga magapapili naman bilang vice gobernador. Si board member Andrew Martin Torres naman magapapili nga Vice Mayor sa Bago City kung sa diin ang iya amay nga si Vice Mayor Ramon Torres magapapili naman bilang alkalde. This is news from the 1st District, and you know that 1st District is Love Negros members. But we have decided together with the late Congressman Jules Ledesma, our board member will be Markslen de la Cruz. Board member, ang mayor sa Salvador, si... My incumbent Vice Mayor, Nehemiah Joe De La Cruz Jr. to run for Municipal Mayor ng Municipality of Don Salvador. Sa number 2, dugang nga mga konsihal nga pagapilian bilang o kung sa idalom sang partido nga Asenso Bacolod ang pilian sa Domingo nga adlaw. May report si Nico Delfin. Subong nang deadline sang pagbaton sang Asenso Bacolod sa mga application sang luyag mag-upod sa grupo para magpapili sa pagkakonsehal sang Bacolod sa natala nga 2025 elections. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga kasubong sang barangay elections itugyan sang alkalde sa masobra 27,000 ka mga Asenso leaders ang desisyon sa pagpili sang duha ka mga dugang nga kandidato nga pagasuportahan sang grupo paagi sa hiwaton nga convention sa sini nga Domingo. And those who will qualify based on the census standard will be subject to a convention sa Sunday. So, simultaneous, 61 barangays. Yes. Here. May mga hindi ko magsarado for barangay captains who express interest, but just wait till today. Kabayan sa main lineup ang napulo ka mga incumbent councilors. Nalakip diri Sanday Councilor M. Ang kag Israel Salanga nga nagpanumpa upod sa Asenso Bacolod sa giniwat nga grand rally sang nagligad nga Disyembre. Ang old party no mag-decide na maglagan sila, di ba? Hindi nakabuto ko na. Hindi nakabuto sa I have to abide by the oath that I have taken last December. Iga-anunsyo ang mapilian nga mga kandidato matapos ang convention. Nagpahayag man ang alkalde nga sa madason niya pa nga ipahayag ang bahin sa mga kandidato sang grupo sa vice-alkalde, kongresista kag alkalde. Inikon makadesisyon na siya sa lima niya ka mga options para sa 2025 elections. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Board member Jose Benito Alonso mangin opisyal na nga kandidato sang United Negros Alliance sa pagka-vice gobernador. Samtang may kapin sa 200 naman ka mga bago nga katapos sa mga partido nagpanumpa sang Sabado nga adlaw. May report si Barbara Mijares. Mismo si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang presidente sa United Negros Alliance, ang formal nga nag-announce sa General Assembly sa partido sa Sabado nga si board member Jose Benito Alonso ang manginmanok sang partido sa vice gubernatorial race sa 2025 elections. Si Ferrer ang nag-anunsyo man nga siya magabalik sa 4th District. Karon nga magatapos naman sa iyang nga termino ang iya asawa nga si Congresswoman Juliet Marie Ferrer. Kung sino da ang in-endorse sa Onega as Vice Governor, huwag parihong nagyapon as ginambal ni Board Joven, ni Vice Governor Joven Alonso naman natin pumatila.
Pero, Brad, thank you sa acceptance ng niro daw ano ka pa, pero ara ang pugyapon sa likod mo. Sa speech ni Alonso, iya nga ginabato ng endorsement lakip ng pasalig nga kung mangin madinalagun siya, manginsulhay ang ilang nga working relationship ni Governor Eugenio Jose Lacson nga magapapili naman para sa iyang third and last term. Ginakseptar ko kay kabalo ko ara ng mutagan, kag ano si Go, ang grupo ako niya 35 years na po sa public service. May ko gani man dom sa niya ng mga vice governor ko, no? Matagal ko vice governor. Pero kung kaloyan, tamo magyapon no? Ginabi-abi ni Lacson nga katapos ang Love Negros ang pagpili kay Alonso. Siya ang nagtambong sa pagtililipon bilang special guest. Lagbi nga ginapasalamatan niya ang suporta sang UNEGA sa iya kaginalauman niya nga magapadayo ng koalisyon sa grupo bisan pa pagkatapos ang 2028. I would like to thank Omega for the very strong coalition the last 5 years. The law allows the governor for another term, and I'm hoping and praying that this coalition will continue up to 2028 and beyond. Okay? Kadungan sa General Assembly ang pagpanumpa sa mga 200 ka bag-o nga miyembro kalabanan mga konsehal. May mga 25 naman nga nagpanumpa sa National Unity Party. Pila sa nalakip diri ang Musanday Salvador Benedicto Mayor Marxlen de la Cruz, La Carlota City Mayor Rex Halandoon kag board member Andrew Martin Torres sang 4th District. Sa pihak kabahin, magabungguan na sa Moises Padilla ang magkapartido nga si Mayor Elia Garcia Yulo kag Vice Mayor Ian Villaflor sa mayoralty race. Mangin Vice Mayor ni Garcia ang iya nga bana nga si Felix Matias Yulo. Sunod kay Villaflor, ginaplastar pa nila kung sino ang iya nga mangin Vice Mayor. Kung gina-explain to Ginas ang among President, ang Chairman, kag Secretary John Gatz, ang partido sa UNEGA, ang ginatawag na ang common values na ginarespeto namin dapat ang equity of the incumbent. Okay. We have decided and muna. Para kami na, Aramis Mayor, partido, yung liga, ako sa National Party, nakasimbi ako. Sa local, yung UNEGA? Local, support sa partido, dato ka na. Samtang, magabalik sa Valladolid si Anay Mayor Ricardo Presbitero sa mayoralty race sang Banwa sa 2025 elections sunod kay Vice Governor Ferrer. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Good PM Digicast Negros 10. Hambal naman ni Mr. Jim Valencia, good afternoon Digicast Negros. Si Maria Victoria Lavides Escobar, good afternoon Digicast Negros 10. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Kag sa good vibes, sa dumduman nyo pabala ang motorcycle rider nga nagmulig. Pugong sa nagawaras nga babae sa tunga sang dalan samtang may bitbit nga kutsilyo. Bangon sang nabato niya nga reward money, nakasugod siya sa iya kaugalingon nga negosyo. Yan ang report. Bulan sang Pebrero sining tuig nag-viral ang ini nga video kung sa diin ginhakos ang food delivery rider ang babae nga may bitbit nga kutsilyo sa tunga sang Circumferential Road kag nagawaras. Ang rider nga si Arnold Malba nangin instant hero. Nagbaton siya sang reward gikan kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Bangod sa kamong reward, nakasugod si Arnold sang iya kaugalingon nga negosyo. Wala na siya nag-food delivery rider. Ang kwarta nga nabaton niya, gingamit niya sa pagpasad sang sidecar nga sarang niya magamit sa pagnegosyo. Subong, amo na sini ang iya ginadala. May karga-karga siya nga steamer, may bulutangan sang juice kag may mga compartment. Dugay niya na luyag magnegosyo kag datagaan ni sa katumanan sang may nabaton siya nga reward. Amo itong insidente, nakabago sa kabuhi ng motorcycle? Dako. Ay tungod. Kay siyempre, una-una nakilala ka. Tapos pangalawa, nakabulig ka man sa kapwa mo nga ano siya. Oo. And pang-apat, muna, yung tagaan ko minsan naman yung pangabuyan.
Oo. Yung gamit goods yung check kung hindi sa ano. Ang kwarta. Itago, inside aside mo gisaya bali. Oo. So bali ang plano, so na plano nagit magnegosyo. Tungod nga nakaka sa reward, yung tagaan ka kapital. At the same time, nakatagaan ako kapital. Dako mga bulig sa ako at pamilya. Suno kay Arnold, ang iban nga nabato niya nga kwarta iya ginhatag sa iya ginikanan. Ang iban gintago niya pang kapital sa negosyo. Subong kadaaga, ara siya sagwa sang John B. Lacson Colleges Foundation sa Barangay Ahli sa Bacolod City. Kaag nagabaligya sang siomay kag juice. Kaagi man siya abi eskwela diri. Alauna sang hapon, ara naman siya sa tabok sang ospital sa Barangay Estefania. Kag kun mag-alas 5 sang hapon, sa tabok naman sang San Sebastian Cathedral. Istorya ni Arnold, makapaubo siya sang 150 tubtob 200 ka siomay sa kada adlaw. Gina-order niya inigikan sa yaman nga utod. Mas maganda ni. Nga, Kay una-una, may kapital ka ni, tapos makita mo ganyan na ginapakawaran mo wala. Kaya kung mag-delivery ka, is waiting ka lang din. Para sa lang din gagawin na ka ano sila. so ano subong prestada ako na aga, una diri mo ni first drop mo. Oo, tore. Tapos... Ano oras ka di? Ano oras ka di kasugod? Alas 2, bago di ka abot, kis alas 10, depende naman sa traffic lang. Tapos, Tapos hasta mag-alauna, Dali ka lahat na, naman ko, tapos hapon dito ko sa Pagkanta, pagka alas 5 dito ko sa katedral. Para kay Arnold, hindi niya malipatan ang abunga adlaw nga nagdesisyon siya nga magbulig pugong sa nagawaras nga babayi. Bungod sa iya pagpangisog nga makabulig, nadayon ang iya dugay nga handom nga makanegosyo. Subong naman, nagasupot-supot siya gikan sa iyang income kag luyag niya makadugang pagid sang food cart para magdako pagid ang iya nga negosyo. Shout out naman ko ng Bali Ronel Paruhilio Flores. Shout out kay Tadi Saison, kay Councilor Tadi Saison, kag ang Bali Rogelio Espanyol Vinson Ben Tambling. Kagabuyan itong mga top 10 stories of the day sa Negros Island Region, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.